Mayong hapon, yari ang mga nagapanguna nga balita. Syudad sang Iloilo magapabilin sa Alert Level 1 tutob sa katapusan sang bulan. Inisandig sa pinakaulihing nga pahayag sang Interagency Task Force o kon IATF. Magapabilin sa Alert Level 1 ang status ng syudad sang Iloilo tubtob sa katapusan sang bulan. Inisandig sa pinakaulihing nga pahayag sang Interagency Task Force o kon IATF. Nagakahulugan ini nga magapabilin ang mga ginhalugan nga pagsulundan sang syudad. Wala sang curfew kag 100% capacity ang mga establishmento. Gindula naman ang plastic barrier sa restaurant kag PUJ o kon public utility jeepney. Wala naman sang liquor ban kag ginapahanugutan na ang mga social kag religious gatherings. Nagsugod naman ang limited face-to-face classes sa pila ka mga universidad kag buluthuan. Una diri, luyag ni Mayor Jelle Treñas nga liwat makabangon ang ekonomiya sang syudad, gani ginbuksan na ang mga negosyo. Nagalaom man ang alkalde nga makabalik sa trabaho ang mga Ilonggo nga naapektuhan sang pandemya. Sunod kay Mayor Jelle Treñas, masulod sa 2 ka tuig umpisa nga nagsugod ang pandemya kag madamo na ang naapektuhan. Ang pagpabilin sa Alert Level 1 ang nagakahulugan sang mas hilway nga paghulag sang mga pumuluyo, lakip na ang pagbalik sang mga aktibidad. Balik naman ang nagkalinlain nga mga kahiwatan sa idalom sang event industry. Dugang pa sa alkalde, kung tani magapadayon na ang pagnubo sang COVID-19 cases para madula na ang alert level status kag magasugod ang new normal. Pasalig ni Mayor Treñas, padayunon ang pagbinuligay para sa pagbangon sang komunidad kag tagsa ka Ilonggo. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 gabi sa Level Up Patrol. Ini si Michelangelo Sarate.